yara sa inyo. Balasahon gikan sa santos nga ebanghelyo suno kay San Lucas. Sang nagapakadto si Jesus sa Jerusalem, nag-agi siya sa dulunan sang Samaria kag Galilea. Sang nagapasulod siya sa isa ka barangay, ginsugata siya sang napulo ka mga aruon, nya nagtindog sa unhan kag nagsinggit, "Jesus, nga manunudlo, kaluuyi kami." Nakita sila ni Jesus kag nagsiling siya sa ila, "Lakat kamo, kag ipatan-aw ang inyo kaugalingon sa mga pari." Sang nagalakat sila, nag-ayo sila. Ang isa sa ila, sang makita niya nga nag-ayo na siya, nagbalik nga nagadayaw sa Diyos sa mabaskog nga tingog. Nagluhod siya sa tiilan ni Jesus kag nagpasalamat sa iya. Yadto nga tawo, taga Samaria. Si Jesus nagsiling, "Indi bala napulo ka tawo ang gintinluan, diin na ang siyam. Nga ining dumuluong lang ang nagbalik sa pagpasalamat sa Diyos." Si Jesus nagsiling sa tawo, "Tindog ka, kag maglakat. Ang imo pagtuo, nag-ayo sa imo." Mga utod, ang ebanghelyo sang Ginoo. Mga kauturan sa liwat, mayong gabi sa inyo nga tanan, kag welcome sa aton nga programa diri sa 88.1 Spirit FM Rojas para sa PADS, What is Your Pastoral Challenge? Kag sa subong nga gabi mga kauturan, sa subong nga Domingo, sa ginsiling naton, ara na kita sa ika-28 nga Domingo sang ordinaryo nga panahon. Kag ang aton nga tema sang aton nga pagpamalandong sang aton nga santos nga ebanghelyo sa subong nga Sabado sang kagabihon, ginatiguluhan naton Pay It Forward. Mga kauturan ko kay Kristo, ang aton santos nga ebanghelyo sa subong nga Domingo nagapahanumdum sa aton sang isa ka tinaga. Isa lamang. Ano ina? Pagpasalamat o kon gratitude. Suliton ko, ang aton nga santos nga ebanghelyo sa subong nga Domingo nagapahanumdum sa aton tanan-tanan sang isa lamang ka tinaga. Pagpasalamat o kon gratitude. Kag tandaan naton ini, gratitude is a great attitude. Suliton ko, gratitude is a great attitude. Matuod gid, gratitude is the response to being gifted. A lack of gratitude, kung kulang kita sa pagpasalamat o kung hindi gid kita kabalo magpasalamat sa aton nga pagpangabuhi, this is an indication of our failure to appreciate just how much of what we really value and has been received rather than worked for. Buot silingon mga kauturan ko kay Kristo, importante gid nga sa aton nga pagpangabuhi, bangod kay balo kita nga ang grasya sa mahal nga Dios nagaawas-awas. Ang grasya sa mahal nga Dios kag bendisyon libre ini nga ginahatag para sa aton tanan-tanan. Kagani bilang mga kaanakan sa mahal nga Dios, bilang mga sumulunod ni Kristo, tani hindi gid kita magkalipat adlaw-adlaw sa pagpasalamat sa mahal nga Dios sa tanan-tanan nga mga grasya kag bendisyon nga aton nga nababaton. That is why mga kauturan ko kay Kristo, dapat kag nagakaangay gid nga pasalamatan naton ang mahal nga Dios. You see,
Sa aton nga santos nga ebanghelyo nga aton nabatian kag ginpamalandungan bag-o lamang ang ginpakita ni Kristo Jesus nga ginayo niya ang napulo ka mga aroon. Pero out of 10 inyo manabatian, pila lamang ang nagbalik? Isa. Dumuluong pa. Hindi pa taga-dira, taga Samaria pa. And so, ang pamangkot amo ini, ano bala ang kahulugan sini? What is the meaning of this? Mga kauturan, the gospel reading o ang aton nga santos nga ebanghelyo nagapahanumdum sa aton that finding himself cured, the Samaritan o kung ang Samaria turned back praising God at the top of his voice. Ano hambal niya? Nagapasalamat ako sa imo Diyos kay ginayo mo ako. He threw himself. Ginhatag niya, nagbalik siya sa mahal nga Diyos. Ginpilit niya, o kung wala ginyagani ginpilit, gintingwaan gid niya nga magbalik sa mahal nga Diyos sa pagpasalamat. Kay bangod, he recognized that God had worked through Jesus to cure him. Kabalo siya nga si Kristo Jesus mismo ang ginpadala sa ngamay para ayuhon kita, ayuhon sila nga mga masakiton. And you see, the real object of the leper's gratitude and praise was not so much Jesus, but God present in Jesus. Buot silingon, nga ang presensya sa ngamay, ara gid sa iya bugtong nga anak. This is why, when he returned to Jesus, Jesus did not say, no one has come back, or Jesus did not say, wala, or no one has come back to thank me except this foreigner, but rather, no one has come back to praise God except this foreigner. Anong nambal niya? In vernacular, sa Hiligay nun, hindi bala na pulo katawo ang gintinluan? Diin na ang siyam, nga ining dumuluong lang ang nagbalik sa pagpasalamat sa Diyos. Wala yan nagsiling si Kristo nga, di bala, pulo kamo ang ginayo, nga man isa lang ang nagbalik sa inyo sa pagpasalamat sa akon. Klaro para kay Kristo nga ang iya nga gahom bilang anak sang Dios nagikan man ini sa Amay, nagikan man ini sa iya mismo. You see, mga kauturan ko kay Kristo, what distinguish iningal aroon or leper from the other 9 nga ko sa diin amo ang wala nagbalik is that he recognized his healing o ang pag-ayo sa iya bilang regalo sa mahal nga Diyos. And this is the vision of faith ang ato niya pagtuo, which is why Jesus said to him, your faith has saved you. Tindog ka, kag maglakat, ang imo pagtuo nag-ayo sa imo. Gani mga kauturan ko kay Kristo, ang pamangkot karon amo ini. Pads, what is your pastoral challenge? Sa subong nga semana, mga kauturan ko kay Kristo, duha ka punto ang luyag nakon nga igahaboy sa inyo bilang challenge para sa aton nga pagpangabuhi bilang mga Kristiyano, bilang mga kaanakan, matudtuod nga kaanakan sa mahal nga Diyos. Una, pasalamatan ta ang mahal nga Diyos sa adlaw-adlaw ta nga pagpangabuhi. We should pray for thanksgiving for the graces that we have received before and after each meal.
We pray and thank God sa pagbugtaw ta sa aga, kag antes kita magtulog. Pasalamatan ta ang Diyos every time that we have achieved something in our life. Amo ini ang luyag nakon nga una nga dapat naton tandaan bilang mga sumulunod, bilang mga kaanakan sa mahal nga Diyos. Ang aton nga walay untat nga pagpasalamat sa mahal nga Diyos. Tandaan naton ini. Pagbugtaw naton sa aga, the moment that we open our eyes and breathe, pasalamatan ta ang mahal nga Diyos. Kagintagaan na naman kita sang bag-o nga kabuhi. Gintagaan kita sang kagayunan nga para aton makitaan ang katahom sang kalibutan kag mabatyagan ang pagpalangga sa mga tawo nga nagapalangga sa aton. Mga kauturan ko kay Kristo, kabalo ang mahal nga Diyos. Ang Diyos hindi dalok. Kabalo siya magbalos sa mga tawo nga nakakilala kag naapresyar kag gina-recognize ang iya nga kayuhan. Gani, tani mga kauturang ko sa Kristo, hindi gid kita magkalipat sa pagpasalamat sa mahal nga Diyos sa tanan-tanan yung mga grasya nga aton nababaton sa aton nga pagpangabuhi. Amo gani ina ang aton nga kung mabasahan bala ninyo mga kauturan no sa aton nga talamdan, ginasiling diri, Alleluia, Alleluia. Magpasalamat kamo bisan sa ano nga kahimtangan, kay amo ini ang ginapaabot sang Diyos sa inyo pagkabuhi kay Kristo Jesus. Alleluia. Gani, hindi kita magkalipat sa pagpasalamat adlaw-adlaw sa mahal nga Diyos. Again, pagbugtaw sa aga, pasalamatan ta ang mahal nga Diyos. Kagintagaan kita sang bag-o nga kabuhi. Kag antes kita magtulog, magpasalamat man kita sa mahal nga Diyos. Kay ti nga tagaan kita sang kagayunan sa bilog nga adlaw sang tinion nga para aton maeksperiensyahan ang kanami, ang kaayo, ang katamis, ang kalipay sang pagpangabuhi. Ang Diyos, suliton ko, hindi dalok, maalwan ang mahal nga Diyos, handa gid ni siya maghatag sa tanan-tanan niya grasya kang bendisyon niya aton ginapangayo. Gani mga kauturan, tani kabalo kita mag-pay it forward. Pasalamatan man naton ang mahal nga Diyos sa tanan-tanan niya grasya nga aton nabaton. That is the first pastoral challenge. Ikaduha nga pastoral challenge, hindi gid kita magkalipat permi sa pagpasalamat naman sa mga tawo nga nagabulig kag padayon nga nagabulig sa aton. Remember, suliton ko sa ginsiling na akong kagaina, gratitude is a great attitude. Let us value the sacrifices of our parents by thanking them. Let us also thank other people. Agiban nga mga tawo, kung nga nangin instrumento sila sa mahal nga Diyos sa aton nga pagpangabuhi. Gani, amo ini ay kaduwa nga pastoral challenge nakon sa inyo. Pasalamatan man naton ang mga tawo nga nagabulig sa aton, ang mga tawo nga nagapalangga sa aton. Sino ni sila? Ang aton nga ginikanan, ang aton nga mga kauturan, pamilya naton, ang aton nga mga abyan, amigo kag amiga, kag ang iban pa nga nagapalangga sa aton. Hindi kita magdinalok sa pagpasalamat. We have to appreciate them. Dako man o kung gamay ang ilang nga ginbulig, dako man o kung gamay ang ilang nga ginhatag sa aton. Ang importante, kabalo kita magpasalamat sa ila. Amo ini ang duwa ka bagay nga igabilin na akon sa inyo as my pastoral challenge. Una, pagpasalamat sa mahal nga Diyos
sa tanan-tanan niya grasya kag bendisyon nga aton nabaton. Umpisa naton sa aga hasta antes kita magtulog sa gabi. Kag ikaduwa, amo ang aton niya pagpasalamat sa mga tawo nga nangin instrumento sa mahal nga Dios sa aton, pagbulig sa aton, pagpalangga sa aton, pagtatap sa aton, kag kung ano pa dira nga mga pagkabutang ang ginahatag nila sa aton. Pagpasalamat sa ginikanan, sa aton mga kauturan, kag mga abyan, kag sa aton man nga mga kasilingan, kag iban pa nga mga kaparentihan nga malapit sa aton nga tagipusoon nga nagabulig sa aton. Pero ang pamangkot, amo ini, ti Father, paano ako makapasalamat? Hindi bala? Hambal ko gani, amo nang duwa ko ka pastoral challenge, pasalamatan tang mahal nga Dios. Ikaduwa, pasalamatan naton ang aton isig katawo. Pero ang pamangkot gani, paano or in what way can we express or extend our gratitude? Mga kauturan, una, we thank God through our prayers and thanksgiving. Pasalamatan naton ang mahal nga Dios paagi sa aton nga pagpangamuyo, kag subong man paagi sa aton nga pagsimba. Halimbawa, we have sa Santos nga Misa, hindi bala nakabalo naman kamusina, we have mass intentions, blessings, ang prayer over the gifts, etc. These are the forms of thanksgiving, pagpasalamat sa mahal nga Diyos, or expression of our prayer nga pwedeng nili naton ipakita ang aton nga pagpasalamat. Ang iban sa aton, may mga kauturan kita, hindi bala mababatian naton, thanksgiving for all the graces and blessings that our family have received, no? Or pagpasalamat sa mahal nga Diyos sa mga grasya kang bendisyon nga nabaton ni so on and so forth. Pagpasalamat sa mahal nga Diyos sa pagkapasar sa board exam ni so on and so forth. Pagpasalamat sa mahal nga Diyos kay nag-ayo siya sa iya nga mga masakit ni amo ini bla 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 bla. Pasalamat ina. Gani mga kauturan, hindi gid kita magkalipat sa pagpasalamat. So isa ini no? Madamo nga pamaagi, pero isa ini sa paano nato mapakita o ma-express ang aton nga pagpasalamat sa mahal nga Dios paagi sa aton nga pangamuyo kag pagsimba sa iya. But above all, tandaan gid naton ini mga kauturan, we thank God also by offering our services to the church without counting the cost. Pwede gali kita kapasalamat sa mahal nga Diyos nga bisan hindi kita bala ka mas intention, pwede gali kita kapasalamat sa mahal nga Diyos sa pagbulig sa likoton sa simbahan. Sa pagbulig ko anuman nga mga kinahanglan naton nga mapartisipar para mapaayo ang aton nga simbahan, kita nga mga tumuluo. Ina, pamaagi minina sa aton nga pagpasalamat. Ako may mga nakilala ako nga later on no, ang aton yung mga bisita, they have been in the church, ilang pagserbisyo sa aton nga simbahan no, walay tupong. Kumbaga, ang ilang pagpasalamat bisan wala mambagi sila, wala manggaling kami Father kwarta, pero ang ilang serbisyo no sa aton nga simbahan ara gid. May mga nakilala man ako, nadugay na sila no, ara sila sa CWL, sa Ladies of Charity, sa Mother Butlers, ang iba na gani mga senior citizens nag-ugod-ugod na, pero wala gyapon untat sa pagserbisyo sa mahal nga Dios kag sa aton nga simbahan. That is also another form of thanksgiving. Kag sa katapusan, above all, we thank God. Pasalamatan nato ang mahal nga Dios by doing spiritual and corporal works of mercy. Again, pasalamatan naton ang mahal nga Diyos by doing spiritual and corporal works of mercy. Buot silingon, paagi man sa aton nga pagbulig, pagpangamuyo, kag subong man, corporal works sa aton nga pag-extend bulig, paghatag naton sa mas labing kubos o kun mas paghatag naton sang mga
bagay nga mas kinahanglanon sang aton yung mga kauturan, no? So this is also a way of thanking God, paying it forward, no? Amo ini isa sa mga pamaagi para ibalik naton sa mahal nga Dios. You see, ang Dios alin sa ibabaw nagatag sa iyang grasya kag bendisyon sa aton, kag ang aton niya pamaagi para ibalik naton sa mahal nga Dios ang aton niya pagpasalamat in any form. Again, pwede sa pagpangamuyo, pagsimba sa iya, thanking and praising God. Subong man paagi sa aton niya pagbulig sa simbahan, serbisyo naton sa simbahan, kag sa katapusan sa aton niya pag-alagad kag pagbulig naton sa aton isig katawo. Madamo ako nga kilala nga mga benefactors nga wala gid sila untat sa pagbulig sa aton sa pagpasalamat sa mahal nga Dios sa mga grasya nga nabaton nila paagi sa pagbulig nila sa ila isig katawo. Halimbawa, ang iba naton yung mga seminarista nga may bukasyon sa pagkapari, no? Ang hindi naman balaman naton hindi tanan may ikasarang gani madamo inis ang may mga iban kita nga mga seminarista bala nga nag-eskwela sa seminaryo nga may ara sila nga mga benefactors. Kag ini nga mga benefactors, I am sure this is their way of expressing their gratitude sa mahal nga Dios kay ti ang grasya kag bendisyon sa mahal nga Dios sobra-sobra man ginatag sa ila gani pamaagi sa pagbulig nila sa pagpaeskwela nila sa iban nga mga tawo ila ini pamaagi nga ginabalik nila sa mahal nga Dios ang kaalwan nga ginapakita sa ila. Ang iban man sa aton, no, naghahatag sila sang donasyon nagalin mismo sa ilang bulsa, ha, hindi iniya donasyon o kunhalin sa kwansang gobyerno naton, but you see paagi gid ini sa kaalwan, no, sa mga individual kag mga private citizens naton nga mga kauturan nga bukas gid sa ilang nga kaluban kag sa ilang nga kasing-kasing ang pagbulig sa aton nga simbahan, ang pagbulig nila sa proyekto nga kun anuman nga may ara ang aton nga simbahan. Isa sa mga makabig ko gid, no, and gina-look up ko gid that, no, gina-look up ko until now, no, nga maalwan gid siya amo ang aton nga isa sa mga benefactors ang aton niya building diri sa Spirit FM Rojas, the late Dr. Adolfo Bellosilio, nga kung sa diin paagi siya kaalwan, no, madamo siya nga ginbuligan, madamo nga mga infrastruktura, no, ang gipatindog diri ilabi na gid sa aton simbahan diri lokal simbahan sang Capiz nga libre tanan-tanan kag ini bangod sa iya kaalwan kay kabalo gid sa iya nga ang kwarta hindi man naton inamadala kung kita magtaliwan diri sa kalibutan, kundi mga kauturan ko kay Kristo. Tandaan gid naton ini, tani mangin maalwan kita, kabalo kita magpasalamat sa mahal nga Dios, kag kabalo tani kita magbalik sining kaalwan nga ginapakita sa mahal nga Dios sa aton. In what form? 3 things. Una, sa pagsimba, pagpangamuyo sa mahal nga Dios. Ikadua, paagi sa aton yung pagbulig sa aton yung simbahan, paagi sa aton yung partisipasyon, serbisyo sa aton yung simbahan. Kag ikatlo, paagi sa aton pagbulig sa aton isig katawo, ilabi na gid sa mga labing kubos nga nagakinahanglan sang aton nga bulig. Mga kauturan, amoy ni karon ang akon nga pagpamalandong sa sini nga santos nga ebanghelyo kung sa diin sa napulo ka mga aroon, isa lamang ang nagbalik sa pagpasalamat sa mahal nga Dios. Tani, hindi kita mangin kasubong sa siyam nga mga aroon. Tani, kita tanan-tanan kabalo magbalik magpasalamat sa mahal nga Dios. Kita tanan-tanan, hindi lang isa, hindi lang dua, hindi lang tatlo o kun lima. Tanan kita ilabi na gid nga mga binunyagan. Tani kabalo kita magbalik sang kaalwan nga pakita sa mahal nga Dios sa aton tanan-tanan. Madamo gid salamat sa inyo nga pagpamati. Magabalik kita pagkatapos sini. Pagpamalandong sa
sa santos nga ebanghelyo sa kada Domingo sa liturhiya sang simbahan. Pagpanghangkat sa mga Kristiyano nga binunyagan. Dali, magpamalandong kag magpamangkot kita. Pads, what is your pastoral challenge? Pads, what is your pastoral challenge? Sa aton tagsa kapagbiyahe sa dalanon, hindi pagkalimtan ang numero 1 nga kaupod naton sa pagpanglakaton. Lawaan Petron Superstation and Car Service. Yari na ang masaligan kag kalidad nga serbisyo. Owned and managed by Mati, Christine and Xavier Viterbo. Ang Lawaan Petron Superstation and Car Service nag-aalagad sang limpyo, kalidad nga gasolina kag diesel para sa imo nga salakyan. Petron XCS, Petron Blaze 100, Turbo Diesel, Kerosene kag Diesel Max, ari na tanan diri. Nagatanyag man sang change oil. May mga promo kag libre pa nga serbisyo para sa mga suki. Ano pa ang ginahulat mo? Magbisita na sa Crossing Seminary, Barangay Lawaan, Rojas City. O kung magtawag sa telephone number na 036-6215-5513. Bukas ini Lunes tubtob Domingo para sa imo padayon nga pagbiyahe. Lawaan Petron Superstation and Car Service. The second best station in customer service. Power, performance, Petron. Gusto mo bala sang preska kagalidad nga pagkaon sa imo panimalay o kon negosyo? Sa Carl's Poultry Supply, mayara kita sang preska nga itlog kag dressed chicken nga sigurado nga malimpyo, luwas kag barato. Perfect para sa imo negosyo, karinderya o kun bisan sa adlaw-adlaw nga kalanon sang imo pamilya. Bakal na sa Carl's Poultry Supply para sa pamilyang Pinoy, the freshness you deserve. May branches kami sa Rojas Avenue, Rojas City, sa luyo sang BY & Sons, Kilometer 1, Rojas City, sa Brotarlo Building, kag Chidoro Arsenas Trade Center. Para sa inyong order, makigaangot lamang kay Mr. Ian Adonay, Sales Manager, sa 0908-875-7558 o kun kay Miss Jocelyn Bautista, Booking Agent, sa 0908-819-2446. Mahimo nyo man nga ma-follow ang amon Facebook page kag Instagram account nga at Carl's Poultry Philippines. Carl's Poultry Supply, preska kag sigurado. Pet lover ka bala? Ginapangita mo ang maayo, barato, kag masaligan nga serbisyo para sa imo pinalangga nga kuring kag ido? Ari na ang Capiz Prime Veterinary Services Animal Clinic. Makita sa Kilometer 2, Barangay Lawaan, Rojas City. Nagahatag kami sang kompleto nga serbisyo para sa mga kinahanglanon sang imo kuring kag ido. Vet Home Service. Kami ang magakadto sa inyo. Konsultasyon kag pagpabulong, laboratory kag blood works, deworming kag vaccinations, low-cost spay kag neuter, surgery kag emergency cases, kag confinement para sa mas kinahanglan nga pag-atipan. Bukas Lunes tubtob Domingo, magluwas lamang sa adlaw nga Miyerkules. Para sa appointment o kung mga pamangkutanon, mahimo lamang magtawag sa 0930-654-8929 o kung sa 0966-994-0050 kag sa telephone number nga 520-0328. Bisitahan man kami sa Facebook sa Capiz Prime Veterinary Services Animal Clinic. Para sa luwas, mapagros, kag maripayon nga mga kuring kag ido, Capiz Prime Veterinary Services Animal Clinic na ang kadtuan. Capiz Prime Vet, alagang prime, serbisyong prime. Ang sarap sa tenga, sa bahay, sa eskwela, sa opisina, the best itong kabarkada, Spirit FM. Paring, the best paring.
Pagpamalandong sa santos nga ebanghelyo sa kada Domingo sa liturhiya sang simbahan. Pagpanghangkat sa mga Kristiyano nga binunyagan. Dali, magpamalandong kag magpamangkot kita. Pads, what is your pastoral challenge? Pads, what is your pastoral challenge? Mga kauturan, welcome back sa aton nga programa diri sa 88.1 Spirit FM Rojas para sa Pads What is your Pastoral Challenge. Kag kung inyo nga makitaan sa aton nga screen dira mga kauturan no sa aton nga Facebook Live no, madamo kita subong nga gabi diri sa aton nga istasyon ang aton nga mga dinapit nga mga bisita. Ini sila kung inyo na kung kamo nagasubaybay bala sa ako nga programa, nagagreet gid na sila permi kada Sabado sang gabi na Pads, i-greet mo man ang mga ICMC Angels, no? Mga kauturan, walay liwan kundi ang aton nga mga gwapahon, mga mahugod, ano pagid? Bataon. Bataon nga mga katapo naton sa aton nga Immaculate Conception Metropolitan Cathedral Parish Office, no? Ini sila kung gakadto kamo bala sa aton nga katedral diri sa Rojas kag may transaksyon kamo sa opisina, amo ni sila ang inyong mga makitaan nga mga nawong no, ang aton nga mga parish office secretaries kamo tanan-tanan no, secretaries no. So sila lang mapakilala sa inyo, but of course no, I'd like you to welcome and aton i-welcome gidri sa aton nga programa ang aton nga mga ICMC Angels no, ang aton nga mga what do you call this? Cathedral Parish Secretaries, no? Una sa tanan, ang pinaka dito sa punta, ang pinakagamay, no? Si Kla, and then there is si Nang Sef, ang sa kilid ko, and there sa piyak ninyo nga screen, ang wala sang jacket, no? Wala sang jacket, no? Si Nang Bing, and of course, ang pinakabata sa tanan, si Tita Baby, no? Kag sila danay mapakilala sa inyo para mas manami, mabatian nyo gidang ilang at tingog. Sinong mauna? Sino mauna sa inyo? Si Kla na lang mauna. Sige, Kla. Sige, batian ka na, Kla. Mayang gabi sa tanan. Ako gali si Clarice Maculas, isa sa sekretarya sa katedral. Bali ako taga Pontevedra. Gusto ko man nga tamyawon ang amon nga mabuot, mahugod kag mabinuligon nga rector sang katedral nga si Reverend Father Edsel Delfin. Yes. Kaupod sa iyang mga kapdanan nga kaparian nga sanday Father Ray Bernard Martinez, Father Cornelio Delfin, Father Jaime Villanueva, Father Robel Gicoli, kay sa tanan nga ICMC staff. Pati man gali sa tanan nga Archdiocese Secretary sa Bilog nga Capiz. Wow. Sa Parish kag Mission Station, mayong gabi sa inyo tanan. Yes. Ginatamiyaw kumain ang amon nga parish priest sa Saint Isidore Pontevedra nga si Father Bernie Barrios, kaupod niya si Father Joseph Faraon, kag ang aton nga deacon nga si Reverend Christian Diaz. Wow. Si Tatay Andro or si Father Andro Alcorano, ang Mission Station priest sa Cristina Tapas. Sa akon man mga ginikanan, utod kag mga abyan, pamilya, mayong gab-igid sa inyo. Yes, mayong gab-igid tanan-tanan no sa mga greet ni Kla. Dumabay jag siniyakla no kay nag-greet ka or gibayaran ka gidagoro ni giyang bala ka gidagoro ni Father Edsel. Of course again sa aton yung mga kaparian dira sa katedral no, headed by the Father Rector Father Edsel Delfin, kag sa iya mga kopdanan yung mga kaparian kag samba manikla no, ang subong man ang kura paroko sa Pontevedra kay Father Bernie, kaupod kay Father Benji kag kay Reverend and Christian no, kag ang tanan-tanan niya mga secretaries no, secretary sa Bilog nga Archdiocese of Capiz no, may ara ka mo sina nga kanya no, gamitin gidya ka mo no.
Oo, kay Andli, kay Father Didert, di ba laga meeting gidya ka mo? Sige. Nang Seth, ikaw naman ng Seth. Ang microphone kan. Oo. Before anything else, gusto ko lang magpasalamat Father Mlex Yes, sa paghatag sa among sing kahigayunan nga maimbitahan diri sa ining programa kag subong man sa ICMC staff kag sa amon nga Rector, Reverend Father Edsel Delfin, sa Parochial Vicar Sanday, Father Ray Bernard Martinez, Tatay Kuni Delfin, Father Robel Gigoli, kag si Father Poy Villanueva. Yes. Kag subong man padri duwa gid dabi aka mission station kag parokya ako nasakopan. Sige. No sa Gabuan sa Padre Pio. Okay. Parish sa kay Father Inan Bulanti kag sa Jesus Nazareno Mission Station sa Baybay. Sa Baybay kay Father Edwin Diaz kag sa bumansa ko mga pamilya dira sa nasakupan sang Baybay, Astros family, sa Kalinaw, nag-shoutout na ko ba? Yes, okay, wala gid problema no. Kalinaw, Aragon kag mga sugapamati gid sila subong, no? Kag subong man, especially sa akon gid nga barangay gid mismo sa Gabuan. Akon pamilya dira mga Languran family, sa family kong Languran compound, sa Apanitan, Bisana, Carano o kag Agana family. Wow. Kag sa subong man sa labutan sa sininga programa, mayong gabi gid sa inyo tanan. Yes, so taga-Gabuan ka gid nang ang husband mo ang taga Boulevard. Sa Boulevard, no? Okay, salamat ng Seth. Next, no? Ara na to gichirismis sa sila gadwa. No? Kinagakuan pa ko sila gadwa nagakuha ko sino mauna ba. Sige, sinang Bing kay save the best for last ko no eh. No, save the best for last Tita Bibi, no? Nang Bing, ka naman. Okay, thank you. Good evening sa tanan. Father, good evening. Good evening. Pasalamat gid kami sa madamo nga sa paghatag mo sa mo sang kahiguyan. Wala ko sang kahiguyanan nga matagaan mo kami sang time man nga maka-guest diri kaga makapamanguntana kung anong pwede namon mahatag or advice sa iban. Yes, inspirasyon gid ya. Kung may ara, so may ara gid na ya. Good evening sa tanan. Pero sa amon ko na paro ko sa opisina para sa it's a rector, it's Father Edsel and Father Bernard and Tatay Kuni, subong man kay Father Poy, kay Father Gigoli Robel. Kay sa tanan, yes. Sa tanan mga empleyado kag in staff sa Cathedral, good evening manggali sa akong bugos nga pamilya, sa akong mga bata kamay pa nakatuloy sila which is wala sila kabalo. Arod ka? Oy sila kabalo. Good evening sa tanan kag sa tanan nga mga nagalantaw kay nagapalamati mayong gabi gid sa inyo tanan. Sige, salamat ng Bing kag karon mga kautoran no mabalaan nyo gina si ang istorya man ni nang Bing kung paano siya nagumpisa sa aton nya katedral. Of course, again, save the best for last ang pinakabata, no? Sa aton tanan-tanan. Tita Bibi. Good evening, Father. Good evening. Gapasalamat gid ako nga nakasakop ako sini nga waay gid kuyag. Kay kang manager, di ba, sa ICMC Angels? Charlie's Angels in Isla. Floor manager kapag paso. Pero amo na nga matuod yung floor manager nga naga-treat, nagapakape, gapapapamahaw, no? Sige, tita. Actually, visitor lang ako dira, kay ari ko yan na belong sa Mount Carmel. Parish, kay yes. Father Berman. Tama, oo. Kag, good evening, Father. Father Yes, Berman. Father Berman. Siya, si Father Ivan, si Father Telik. Dodoy Telik. Kag si Father Ray Villanoy. Yes. Villanoy. Oo. Hay, nano, kag I'm taking this opportunity nga bago lang ko na operahan. Kaga pasalamat ko sa mga pari nga nagbululig sa akong pangagdi. Yes, pangamuyo. Yes, tita. Thank you, no? Father. You're welcome, tita. Again, mga kautura, no, aton giginapasalamatan ng aton yung mga ICMC Angels, ang aton mga dinapit. And I'm sure,
gitugtan naglaong ka mo kay Father Edsel. Wala sa. Pero si Father Edsel nagasubaybay gid bala sa programa natong kada Sabado. Nagakuang gid na saya no. Oo, makibot ina Sabat. Anyway, sige. Sige, Kla. Bali, ang isa naman nga po nga sekretarya si Tita Donnie. Oo, yes. Nagalantaw. Hello nang Donnie. Good evening. Salamat gid no sa imo nga kwan. Pag-upod sa aton nga programa. But antes kita mag-istoryahan ay subong nga gabi aton man danay tamyawo ng aton nga mga nagasubaybay man diri sa aton nga Facebook Live no. Una-una diri sa aton sa 88.1 Spirit FM Rojas. Nay Emilia Cartojano dira inisa sa Lawaan no. Mother Butler inisya. Na Emilia, good evening Father Bless. Good evening Nay. Salamat gid. Tita Josane Barredo ang sekretarya man dito ni Father sa Anawon kay Father Ronnie Banyas, no? Good evening Father Mlex watching from Anawon, Panay, Capi. Salamat tita, kag of course dira kay Father Ronnie kag ka sa inyo. Ma'am Ana Joy Bunsay Bacolinaw. Mayong gabi Father Mlex watching from Barangay Kandual, Panay, no? Salamat Nam Ana Joy. Nay Edna Biap Bantay. Good evening Father Mlex 88.1 Spirit FM Rojas. Watching from St. Joseph, husband of Mary, Parish Dulangan, Pilar, no? Salamat na Edna, salamat gid sa imo nga pag-upod. Ma'am Dominica Baklas Labitan, ang banya amen. Good evening Ma'am Dominica. Next we have also Ma'am Becky Lana. Good evening Father Mles. Good evening Ma'am Becky. Next we have Ma'am Milagros Araque. Good evening Father Mlex kag sa imo mga visitors. Shout out ko no si Miloy, sa iyaninong Father Andrew, Father Ret, kag sa amon Padre Cura, Father Roque Hortensio, salamat gid. No, salamat Ma'am Milagros, diri ni siya sa Bailan. No, sa Bailan. Regards la ko da kay Father Roque, kay Tito Roque, no. Tiyo ko. Next, we have also Ma'am Josefina Vaay Valakyo. Good evening everyone. I'm watching from Dubai. Salamat Ma'am Josefina. Next, we have Ma'am Kima Villa. Good evening, Father Mlex and everyone, no? Ang PPC President sang Lumboy Parish dito kay Father Patrick, no? Sa Hamindan, Capiz, no? Ma'am Fatima Langgorayan. Good evening, Father Mlex. Watching from Gabuan, Padre Pio Parish, no? Ang bali Ma'am Fatima. Salamat gid Ma'am Fatima. So amoy ni silang aton yung mga nagtamyaw diri sa aton yung Facebook page sa 88.1 Spirit FM Rojas. Diri naman sa aton sa pamati mga kauturan, no? Nga Facebook page. Nagaupod man sa ato nagalantaw si Ma'am Joanne de los Reyes kag Father Jed Udrunya, no? Father Jed. Yes, di ba si Father Jed ang kura paroko sang Saint Roque sa Borias, no? Mambusaw, Capiz. Ma'am Elnora de Gala, good evening Father, good evening, watching live pods from Barangay Sulo, Pontevedra, Capiz, no? Ma'am Elnora, salamat gid sa imo nga pag-upod kapag pagsubaybay man sa ato niya programa. Ate Olavilla, no? Gandang gabi pads. Singapore naman ini sa ate na Ola. Hello Ate Ola, good evening po. And mission na upod ko ini sa magsaka sa bukid, no? Sa Mount Giting-Giting, no? Hopefully ate makasama ka ulit namin, no, sa pag-akyat, no? Just let us know, no? Message lang po. Ma'am Rose Odikta, amen. Good evening, salamat gid. Ma'am Bondang Celino, good evening Father, watching here in Dumaraw naman, no? Salamat Ma'am Bondang. Ma'am Concepcion Olga Bores Baria, good evening Father, salamat man Ma'am. John Ignacio Funesto, si Emi, maayong gabi Padre, ang sekretaryo man na dito sa Panitan, no? Sa Panitan. Good evening Mi, salamat gid. Ma'am Nida Sare, good evening Pads. Ma'am Jovita Farenas, good evening Father, watching from Dacoton, Dumaraw. Salamat Ma'am Jovita sa imo nga pag-upod. Ang ako niya pakaisa naman sa US, no? Mr. Fruji Friends, no? Nung Bimbim Orosio Lindo, nong good evening. And of course kay Nang Ann and sa kids, no? Kim Kim, Pau Pau and Shrine. Kamusta na kamo dyan sa US, and God bless and keep safe always, no? Ma.R. John, no? Good evening Pads, watching from Barangay Taslan, Dumaraw. God bless always Pads. Salamat Ma'am I think Ma.R. John, no? Lalaki ni sabay, sorry, no?
Please comment lang kung ano, hindi ko parsensya gid ka mo, no? Ma'am Joanne de los Reyes, hello, good evening, Tita Baby. Kilala mo ni, Tita? See? Na-recognize ka gid ni yata. Of course, ang akong Iloy, Mrs. Annabel Orosio Hevero, ang banya LA. Ano ni man? Good evening, Donya. Donya ako magtawag sa akong Iloy. Good evening. Ambot ko nakaiapon yung kamo dyan sa Haminda na see you tomorrow, no? May date kami ni Donya tomorrow. Hambal ni Imi, no? Ni John Ignacio Fonesto. Hello, Tita Eray. Sino si Eray? No? Sino si Tita Eray ko, no? Ma'am Brenda Biruan, blessed evening, Father. Hello, Ate Brenda, good evening po. I do not know if you are still in Manila or sa Concepcion siya. Concepcion ba, Ate, or Ahoy? Ahoy yata, no? I forgot na. Ma'am Candy Galagati Alboreda, no? Ma'am Candy ang secretary ni sa St. Pius X Seminary, no? Good evening, Ma'am Cands, Ma'am Candy, no? Good evening. Of course, ang ako niya tiya, Mrs. Anale Orosio Bukayan, di man sa katedral, no? Palasimba man na dira. Good evening, Mama. Ma'am Annalyn Disalit. Hi, Father, mayong gabi. Si Annalyn. Hindi gamay abi dio. Nagapamatigi ako sa akon mga amiga nga ara sila dira nga guest mo. Salamat, Ma'am Annalyn, no? Yes, ambal ni sang ako niya tiya, Mrs. Annalyn Orosio Bucan. Good evening, Pad. Shout out sa Flame of Love Crusade Prayer Group, no? Amo ni sila. Tita Nema Jestro, watching Father Emles. Good evening. Salamat, Tita Nema, ang mama ni anay sa classmate ko ni Niljan kag ni Dodo, no? The late Dodo Jestro, no? Salamat, Tita, and ma-message ako sa imo, Tita Nema, no? May balahire po kay Tita Nema sa amo niya t-shirt, no? So far amo ina ang aton niya mga nag-greet, no? May nagdugang pagid diri, no, sa aton sa 88.1 Spirit FM Rojas, no? May nagdugang pagid. Ma'am Brenda Lee Rizon Medina. Good evening, Father Emlex, watching from Cagay, Rojas City. Salamat, Ma'am Brenda Lee and Mr. Ellison Estabilio. We miss you, Pads. Si Ellison. Hello, Ellison. We miss you, Pads, from Santa Monica Parish Youth Ministry, Panay. God bless you. Salamat, Ellison. I think si Ellison is from Kandual, no? Ellison, if I'm right, no? And I think amoy na. Salamat gid Ellison sa imo. Mr. Rogelio Muya, may gabi, Pads, dira naman kay Father Mark Grand Floor, kay Father Mark Bisana sa Mission Station sa Lucero, no? Sa Blessed Hosto Takaya ka Ukon Mission Station. Salamat gid, and of course kay Ganggang dira, no? Sir Ronald Villagracia Deliava, good evening, Father Emlex, sa Luktugan naman, no? Amo ni siya ang head sang aton niya, ano ni siya ganiya, extraordinary ministers sang aton niya communion, no? Ang aton niya o ng aton niya mga Eucharistic ministers, no? Chairman ini siya, president dira sa Luktugan Parish, no? May ara pa nagdugang, okay, wala naman. So mga kauturan, if may ara ka mo shout out or itamyaw, no, pag digit ka mo dira ka comment kay ti aton ina pagbasahod pagkatapos sini, no, ang inyo nga mga comment. Dali lang to may nagdugang pag ginadiri sa ako, no. Lantawang ko dali lang. May ara pa kami dugang kamo kamo nang may dugang kamo. Oo, sige. Ma-shout out gali ko sa akon nga ko naparo ko sa Panay. For Father Onyok, good evening. Yes, kay Father Onyok at kay Father Boy. Good evening. And then sa Lunoy for Father John Marlon Bordo. Padre, good evening sa inyo. Yes, good evening. Duwa man akong parokya. Gani, damo yan ang, no, damo. And of course, aluyag kumantam yawon, ang nag-send rin sa akon sa IG, no, nag-upod man sa atong paglantaw, Liam De La Torre and kay Tita Lia Flo, and of course, ati kay Lexi, no, ara man dira, no. Salamat gid sa inyo nga pag-upod man sa ato dya programa, subong. I'm sure, Liam, busog ka na gid sa imo nga, nga namerdihan gid si Liam, no, busog-busog ka gid na. Sige, yes. Pads, madali lang. Sige, Tita. Isa lang. Okay, go, Tita. Madamo pa time, Wala pa, salamat lang ko kay Harold Benvenida. Kay Sir Harold, yes. Sa pagbulig sa akon sa pag-obra sang akon altar. Wow. Oh, of course, si Sir Harold, yes, very kuwang gina si Sir Harold, no? Kaya di ba, Tita, gina-invite ka man si Sir Harold kung
ano gani na naton sa Panay sadto. Oo. Magkuan bala Biyernes Santo, Biyernes Dolores. Biyernes Na, di ba isa ikaw dra, isa Canada, no? Natandaan ko na, of course, yes, kay Sir Harold, nag-guest man na siya diri sa Nagligad, si Sir Harold, no? Sa programa ni Father Paking, no? Kag upod sila I think and Father Mark sadto kag ni Attorney Abeb last time, no? So, yes. So, another one, ang ako niya classmate dati sa seminaryo, ang pulis na subong, no? Mr. Nonito Valenzuela, good PM, watching. Salamat, Nits. Sa imo pag-upod, I do not know kung nag-duty ka subong o ara kada sa inyo. Nay Elena Baguhara, good evening, Father Emlek. Si Nay Elena naman, sekretarya naman ini sa Yating Parish. Yes, no? Salamat, Nay Elena. Kung may time tani, pwede tamang ikaw din na mag-guest, no? Galing kay Sabado, bisang gabi, malayo, gidya. Ma'am Celedonia Aguilos, good evening, Padre, kag sa taga ICMC Angels, kag kay BBM, kag sa tanan nga nagalantaw. Amo ni siya bagoto sa may office. Hello, tita man kumagpa, no? Tita Dolly, Donyan? Donly. Salamat gid sa imo nga pag-upod. Sa sunod, ikaw naman ang amon diri nga, I guess, no? Sige. So mga kautoran, again, kung may arap pa ka mong gusto dahil itamyaw, pwede ka mo katamyaw, no? Just type there, basahon natin pagkatapos. So, first naton niya pag-istoryahan subo mga kautoran, kay ang aton nga santos ng ebanghelyo sa subo nga Domingo, nagapanumdum sa aton sang hambaga na akong kagainan, no? Pay it forward, gratitude o kon ang pagpasalamat, no? Kay polo kaaroon ang ginaayo ni Jesus, pila ang nagbalik, isa lamang. So gani, ang ako niya una nga pamangkot sa aton yung mga ICMC Angels na amo ini. Kamusta kamo? Kamusta ang inyo panarabaho sa aton niya katedral, no? Sa opisina naton sa katedral. Sinong mauna, Kwan? Masabat? Si Kla. Ang pinakabata. Oo. Kamusta ang imo panarabaho, Kla? Kag kung pwede mo ma-share sa amon pila ka nakatuig. No. Oo. Ano ba itong question? Kamusta ka na? Ako, kamusta ang trabaho sa ICMC? Ako, okay, good. Tapos, ang trabaho namon sa katedral is masako. Yes, of course. Masako. Siguro sa tanan niya parokya diri sa Capiz, ti katedral gidya ang masako. Yes. Oo. Sige. Masako tungod, syempre, kami ang gaproseso sa mga papilis na ang mga kinahanglan sa mga tao para sa baptismal, sa mga certificates, no? Baptismal, confirmation, pakasal, mga muna, no? Sa mga patay. Recommendation. Certificates, no? Mo ina mga ginakuang gid. So gani mga kautoran, basi makakibot ka mo nga man niya sa amo niya parokya, ya isa lang yung sekretarya o kunduha lang, tapos sa katedral damo, no? Kay damo man niya, no? Damo gidya kabalaman naton ang katedral amo nang sentro gidya sang aton nga diocese. So gani damo gid na transaction bisan damo na subong nga mission station sa parokya sa Roa City, no? Damo man gyapon niya ang nagakadto, damo ga pakasal sa katedral, no? Damo ga pabunyag, no? Bisan iba nga mga taga Banwa dira gani sa katedral kay manami gid dami ang katedral, no? Kanami gid. Sige nang Seth, ikaw naman. Thank you, Kla, no? Salamat, Kla. Sa liwat mayong gabi, no? Sa question mo, Pads, nga, kamusta ako? So, masiling ko siguro sa akong kagalingon nga, ayos lang ako. Naksa. Okay, good. As in, okay. Then, kung kamusta ang trabaho sa ICMC, so far, so good. Wow, Naksa, English, so far, so good. Oo, Padre, hindi man, may ara sing kabudlayan, apang sa amon nga dira sa sulod sa opisina, daw masiling namon, Padre, nga easy lang gid. Kay wala namon ginab na seryoso. O ginapastress. Napastress amon kaugalingon sa bisan nano ka sa kuon sang trabaho. Masiling nga kung bisan damo kliyente, gina-cater namon sang nang as in pasunod, di ba na, Padre? Halimbawa, Padre, may ara nga busy ang isa, then may masulod
isa kag isa samon gabuligyan na gabuligay Buliganay. Yes, Yeah. Padre. Ano ganit tawag sila nagkuan sa abaga bala lugay abaga no. Yes, Padre. Kag ako mismo mga kauturan, I am also a witness no. Every time magsulod ako dira sa opisina no, I feel very amo na ganyan ba ko welcoming gid sa inyo. Tapos inang daw hindi kaya bala hindi stressful. No, amo gina-obserbahan ko sa inyo daw kanami isang vibe ninyo yang nga daw although balaman na naton, may mga times gidya, may mga adlaw man yang hindi gikuan pero ang manami kay despite sa kadamuon yung kadto sa inyo kag iba-iba pa ng mga request nila kag ang iban pabalik-balik na ano although later on istoryahan na naton ano mga problema nga na-encounter ninyo pero you were still able to manage no ang manami na kinama-manage nga pa ninyo. Salamat ng Seth no and so far so good gid sa mga kautoran no nang Bing ikaw naman Sa pamangkot mo kamusta, maayo man Sa kaluoy sa Diyos, still kicking gyapon. Pila ka na gani katuig ng Bing dira sa katedral? Padre mo ba, lanto ko na ko ni Dad. Hindi, ang pagserbisyo mo lang yan, pagserbisyo. Siyempre lapit naman na gyapon. Actually, 36 years na ako sa cathedral. Nga nagaserbisyo, wow. Eskwela pa ko, Padre. Okay. Third year college ko ba? So, ara ka na dira yan nagaserbisyo. So, 36 years, imagine that? Oh, grabe, ganyan pagserbisyo ni mo yan. Nakaya. Oo, so far. Oo. Kag ang para sa among trabaho, yes, sa subong, mas feel ko ang komportable sa akong mga upod in the sense nga pagsululod nila kay nauli sila, nagpangayo ko sa ila nga kung pwede inang intindihan na kita, intindihan to kamo, intindihan ko, which is ang trabaho naton hindi mahupos. Correct. Siguro it might be sobra sa times 10 sa ibang mga parokya. Oo. Mabalaan nyo na, ako na rin nakamudi. Pero ang bal ko, buligay ta. Kay kaya nato na ang tarang nga trabaho. Bisa nano kadamo, nano kabugat. Basta nagabinuligay, no? Yes, Padre. Sakto ginaya. Salamat ng Bing. Mabalik ko dani kay ng Seth kag kay Kla, no? Kay wala mo pila ng Seth pila ka nakatuig dara sa ano? Sa office, Padre, mga 7 years 7 years na. 7 years na. Ikaw naman, Kla? 3 years. 3 years na. Yes. So 36, 7 kag 3 years na, no? Of course nang Bing no sa ina nga 36 years nimo. Pagsugod mo dira, pila ka mo sadto ang ara sa katedral? Duha ako naabtan, duha ka old. Duha. So tatlo ka mo. Tatlo. And that time wala pa sa mga mission station kag wala pa na divide, di ba la, no? Wala pa. Rojas Cathedral. Tinakaya nyo man sadto? So far, Padre. Nakaya man, no? Pero subong mas medyo nag-ano mas pagid. damo pagid ang trabaho, subong kong tutong sa okay, tod ka. Mas nagdamo pagid subong. I see. Pero galing kay amo man ina, no? Siguro kay nagdamo man ang tawo, nagdamo pagid ang demands, no? Nagdamo pagid ang mga kwan. Tita Baby, ikaw naman Tita Baby. To of course, kwan ka malang niya, kumbaga visitor ka malang dira, visitor. Ti balaman naton sa imong pagbisita kamusta ka ko you are already retired ti wala ka Japon na tak-an sa pagbalik-balik ano ang nagapush sa imo nga makadto ka gid sa katedral o makadto ka serbisyo sa simbahan kay pagkapatay lang ni Nanding at i-lost di kuya ay ko kapyutan o ay ko sing anuhan kag pandemic pa oo ay during that time si Father Freddy. Father Nonoy, Villanes. Oo. Ay, okay man. Basta daw, nagamana-mana, kabla kay wa ay ko kag isa pa, hindi pagikuya kasulod dira sa ila. Yes. Kay wa ay, one time, ambot siguro ginagaydan man ko sa Holy Spirit, nagsulod ko da, kag pamatyag lang. Ay that time si Father Andrew Alcorano. Ara pa to. Hay kundi kalingaw. Yes. Tapos sige nga pinatawa. Na kung daw dirigig ko mo. At least bala nang hindi sa mabugat no daw arang obra pero hindi siya barasang stressful gid. Kay daw may ara. Kay I think mo man kinahanglan naton eh. Kay ang obra ya ara lang gid ang obra pero kung seryosohon gid nato sang itsak nga kuang gid nga ay kita lang yung ma-stress. Oo, makapoy, mabugat, no? Manami inaya nga nag-aobra kita, at the same time nag-enjoy bala kita samtang nag-aobra. Ay, kusaga pa ngayon ko sa ila,
Ay, nanong pamahaw niyo di. Nanong padre, oo. Oo, no? Kunwari, hindi siya mabakal. Ikaw na sa mabakal, no? Bakal ko nano. Basta pakibagay lang kada Yes, isa. kanami ta, no? Oo. Amo na ganita, ang next ko nga question, ikaw na lang, may follow up lang ko, Sinta. Kiti, kung lang tawon ni mo ya, kalayo gidya sang age gap ninyo, especially, mga malayo pa ya sa inyo. Pero, ang nakanamian ko bala, kay, nakibagay kaya, no? Kumbaga, nag-jive ya ang inyo yang mga personalities, no? Buot silingon, although I'm sure ara gidyang respeto nila sa imo, pero ang kanami, kay ikaw mismo yan, nagpanaog ka man niya sa imong level sa ila, no? Nga nagkuan ka mo. That's why nga, you're always welcome, no? Welcome given siya sa inyo. Yes. Ay, pag-change dahil sang rector, si Kwana, si Itzel, like, anyway, kilala ko man siya. Yes, oo. Naglaong man ko sa iya. Okay, gidya, of Nagambal ko course. sa iya nga sanakon. Was in and out ako dire sa opisina sa time ni Padre Nonoy. Ay siya, gusto mo taga-lamisa. Hindi ko. Hindi ko yaw. Ay kumilay ka po ko sa lamisa. Yes. Di ka nami, Okay, kay at least bala, hindi man nami ilang bala, ang kung ko kay Tita Baby, kay, when she was down, hambal niya, pagkapatay niya, nagapangita sa sang comfort, sang outlet. And she found it sa simbahan mismo. Kanami. Kaya amo man ina, ang permi yung ginahambal ko man bala sa ako, isa sa mga mag-sermon ko bala, especially sa mga tawong na feeling sang depression, mga muna bala, nga, kung magpinanumdum ka mo sang madalong mong kwan, hambal ko, you go to the church, you sit there, you talk to God, you listen to God. Kaya I'm sure may enlightenment gini na iya. Bisan pungko ka lang dira iya. No, pungko. Ang kabalo gidi ang mahal nga Dios magatag sang instrumento ko sino da ang magtandog sa imo o kung magpalapit na sa imo, no. Sige. So salamat gid Tita Baby, no. Sa imo nga pag-share man sa imo nga kwan. Madugang lang kita danay sang panamya basi malipatan naton kag magsululunggod ini sila, no. Diindri si Mr. Jaguar or Ma'am Jaguar Visitasyon. Blessed evening, Father, from Barangay Bator, Rojas City. No? Salamat gid Sir Jaguar. And hamba ni Ma'am Analinda Divas Bodegas, heart. No? Tatlo ka heart. Salamat gid. Ma'am Rosela Largo Caldeo, good evening, Father Lex. Hello ma'am, good evening. Ang akon danay nga former teacher kag subong man siya subong I think ang head ang sang COM, no, dira sa Luktugan Parish, no. Salamat gid ma'am, Ma'am Rosela, no, sa imo nga pag-tamyaw man. Of course, makadto na kita sa aton nya next question, no. Aton nya next question is nga kay ti amo na gani hambal ko ang aton nya santos nga ebanghelyo subong nag-remind sa aton ang akong balagi na nga pagpamalandong isa nga pamaagi para ibalik naton ang pagpasalamat sa mahal nga Dios amo ang pagserbisyo man naton sa simbahan, no. Isa ina sa mga pamaagi. Kumbaga, we pay it forward. Kung ano ang ginhatag nabato naton yung mga grasya sa mahal nga Dios, ipabalik naton ina sa iya paagi sa aton yung pagserbisyo, pagsimba sa Dios kag pagserbisyo man sa aton yung simbahan. And speaking of pagserbisyo, no. Ang pamangkot, next question nakon is nga abala nagaserbisyo gi kamo sa simbahan. I'm sure pwede gidya kamo kaobra. Damo gidya mo kung pwede nga maobrahan yung iba niya opportunity, no? Pero nga man ginpili gidya ninyo nga dira sa simbahan, particularly no sa katedral naton sa opisina, nga man mas gusto ninyo dira nga magserbisyo sa aton yung simbahan. Sino naman mauna? Hindi, ikaw. Ikaw ko na ng SEP. So, nga aga serbisyo ako sa ICMC. Siguro ano ang tawag nito? Sige. Siguro inang sa ara naging man siguro sa akon kaugalingon padre ang mag-serve sa simbahan kay tungod sang pamatanon pa ako ga-serbisyo naging man ako pads na nag-umpisa ako sa volunteer catechist. Nag-PYM ako dira mismo sa Cathedral Padre. Then after that Singles for Christ, nag-Couples for Christ, then nag-catequesta. Volunteer catechist ako sa ICMC. Dira man mismo. Then
nakapagtapos, nagtrabaho. Siguro Padre, inang God's will, gid man. Wala sa akon swerte ang mga trabaho ina sa ibang lugar sa Maynila, nakapa-Maynila. Atod ka? Yes, Padre. Wala. Tapos, daw mo bala, Padre, opportunities. Kaso, daw wala, gid. That time, Padre, nakatrabaho ako as contractual sa government. Sa gobyerno. So, after that, pagbagyo sang Yolanda. Yolanda. 2013. Kaya nag-ano ko pa, daycare worker. I see. So, 3 years man ako nga as daycare worker. After that, siguro, yung wala man nga ginpangayo at do, umabot inang si Yolanda nga ina, nagka-hokus-pokus, natamaran ako pa di sa magamo. I see. As in nga muna nga, ikaw ang ikaw ginapangbabandang ba lang, walang ginahimo. So, natamaran ako sa Padre, so nag-design ako. Nagkuhan ka na lang. Yes. That time, Padre, nag-focus ako sa catechesis sa Padre Pio. Then, nabalaan ko nag-contact sa akon si Dandan. Yes, si Dandan. Si Dandan Padre na muna niya, tita, gusto mo magtrabaho sa katedral? Naman nang may bakante. Huuta, nagapangita sila. So, muto, kung ano ang need, transcript, anong nga requirements, sinidada, no need, natakad ko lang sa opisina, then, nag-addo ko sa opisina, ginistorya ko ni tita. Tapos, gipatubang ko nila kay Monsignor Noy. Noy, yes. So, pag nag-meet kami, then, pamangkot na kung willing ako magtrabaho sa Amosini, na kung yes, Monsi, kung kaya ko, pero itry ko akong best. So, and that best, ang pag-try mo sang best, nag-abot 7 years na, and counting. Yes, Padre. So, amo na nga, siguro, amo na gid man nagoro, Padre, ang ginhatag ni God sa ako. Pagbuot, giyas ang mahal nga Diyos. Okay. Wala naman ako kaserbisyo sa iyasang kaserbisyo sa akong mga sa isigkatawo ko nga magpantudlo. So, dira na lang siguro. Pamaagi na lang. Kay kanya-kanya kita eh. Di ba lang? Kanya-kanya kita. Kumbaga, may mga contribution kita sa ato niyo pagserbisyo. Amo iniingi pamaagi niyo pagserbisyo niyo. Which is kabalo kita. Kag kabalo gid mga sekretarya sa dere sa bilog sa atong sa diocese sa Capiz, bisan di magani sa Capiz, sa ibang pagid nga hindi gid mo nakadako ang sweldo. Pero nagaserbisyo man gihapon kamo kay nakahibalo kamo ngang inyo nga ginaserbisyuhan para gidya sa mahal nga Dios sa simbahan gidya, no? Kag wala man gihapon nagapabaya ang mahal nga Dios sa inyo, di ba la? Amen. Amen kita sina. Sige. Thank you nang Sef, no? Next, Kla. Sige, Kla. Hindi na ko mag-istorya sa Malawi. Sige, Kla. Total ang experience din ako sa EPA. Nagaling man ako sa Manila. Okay. Siyempre, isang araw ako sa Pontevedra. Active ka man? Active man ako dito sa Amor. Oo. Tapos, siguro, nag-stop lang sang nagpuli ko di pandemic 2020. Okay. Then, wala ko obra. Tapos, tungod kay Tita Bing, muna ka nakasulod ako sa Katedral man. Yes, oo. Dayon, siguro, nag-servisyo ako sa simbahan or sa opisina. Tungod nga amo na paagi ko para magserbisyo sa Ginoo kag sa akon or sa ato sa isig katawon natin. Tama ginakla. Kag I'm sure no, ako nakabalogid ako nga damo kaniya sa mga friends gani nga ara sa simbahan yung mga malapit, mga seminarista no, mga pari no. Kanami kay ang kumbaga ang circle of friends nimo nag-expand. Kanami gid na nga subos na kay buot silingon mga kauturan kung nagaserbisyo kita sa mahal nga Dios, kagaling gid sa aton nga tagipuso ng aton nga pagserbisyo. Ti kabalo gid ang mahal nga Dios no, maghatag sa mga kaayuhan man sa aton ibalik sa aton, ilabi na gid sa mga tawo amo na ganing ginhambal naton, bisan gamay lang ang aton nga sweldo, basta happy kita sa aton nga ginaobra no. Amo gid na iya. Sige. Nang Bing, ikaw naman nang Bing. Ako ng tiyempo. Sa iyong mga tiyempo. Hindi na kita mabalik sa iyong mga tiyempo. Shortcut ko na lang siguro. Yes. Although, since 1989 ako nag-start sa cathedral. Really? It was my third year college ako siguro. And then, wala ka mapatama pa de. Ano na tawo na gitban? Pero kakamang pala ako. Ga-eskwela pa ko tuod. And then, sang ulihi,
In short, naka 3 years na ko siguro, tapos dira ako nakakita sa ako na pamana. And then, nag-multiply pa din, nag-stop ako, nag-quit ako for 2 to 3 years siguro. Nag-quit ako. Okay. Hambal lang, siyempre may mga struggles ko kisa sa simbahan, sa opisina, sa trabaho. May nag-advise ako sa kapari. Hindi ka na magbalik kay amuna, which is siyempre sa kapigadoni mo. Kung isipo naton, the first thing we live is kilanglan naton, financial. Kwarta, oo. Which is importante hindi man. matag sa simbahan. Correct, tama. Oo. Ginsit aside ko lang tong is nga hambal sang pare sa akong advice, and then okay. Nangita mo ko sa trabaho. Nakatrabaho man ko. Daw 2 to 3 years mo ko nagtrabaho sa Goa, and then see. Hambal ko, hindi ako happy. Tapos naglaong ako nga kuwan ako ma-resign. Hindi ako pagsugtan sa tag-iya mag-resign. Tagaan niya pa ko sa promotion. Okay. Para lang gid ko hindi kalin. Tapos akong sweldo. Yes. Iba, ihatag niya na ako, dalo niya ako sa opisina. Just, kasi simple siguro, it's either may nakita siya or effort or what. Hi, pero amot kini Padria, hindi ako happy sa akong trabaho dito. After a year, nakuha ako nakaagi ako miscarriage sa akong ka-fourth ni baby. Okay. That time, daw hindi mo namin pamatsyag. Naglaong ako kay Monsignor Hilata. Si Monsignor Hilata patuloy ang paroko. Oo, ang Cora Paroko. Kaya kung pwede ako makabalik liwat sa katedral, kaya dito ko nakita ang fulfillment sa akong life, which is sa mambal ka. Pwede na mo damo di ba trabaho sa balay, hindi ka maubos sa isa ka nanay. Ulang sa isa ka Of course. Ang isa ka nanay, siyempre kung may pagpunta mo trabaho na. Ang gani na, ma-prepare ka, magluto ka pa maghimos ka pa, everything. Pero may ginapangita, hindi mo ko galingon. Okay. That's why siguro nagbalik ako sa simbahan, nagbalik ako sa akong trabaho. Yes. Daw dito ko nakita gyapon ng fulfillment. Matrabaho ko, balik sa balay, trabaho, nakaya man. Nice. May trabaho ka sa sagwa, sa opisina, may trabaho ka sa pagabot sa balay, nakaya man pati. Nga, kung imo lang tawon, nga sang ato ka dito sa Guaya, nga isama lang to imong focus ya, amo lang gito ya, wala kaya balay kag ano. Pero subo nga ari ka, pero mas nag-enjoy kaya sang amoni nga trabaho, no? Kanami gidya. May mga hindi laman isa, dua, tatlo. Kung madumduman ni Father Poy, naka-mention si Father Poy sa akong one time nga nag-upod kami siya sa lakan. Bing pila ka nagari katuig sa katedral. Tapos, bing hay nga man dila kapagapon, hay mabuhay ka man, pero sulo, Padre, ambot ka niya, halos tanan ng mga kaparian, mostly nakabalo. Ang katedral ang pinakadamo trabaho isinit. Yes. Ang katedral ang pinakagamay ang honorarium. I see. Pero wala gidya ka muna ubusan man sang grasya. Mina ang reason siguro, ambal ko sa kay Father Poy, Padre, siguro kapasalamat lang ko kay Tukanti, dira ko nakita. Ang pamangkot nga wala sang title nga makita na kon kag masabat na kon nga kun nga man nga akon pagpangabuhi nakaahon. Yeah. Wala kasi ginasagan, hindi sang last hour, hindi last minute, it's last second, sometimes mostly nag-aabot. Nag-aabot, no? Amo gina kay bangod mga kauturan, no? Sa amo na nang bing, no? Kay bangod nagaserbisyo kita para sa Dios. Yes, Padre. Kabalo gid ang Dios ko ano atong ako siguro gamay lang i-share ko man nga sometimes no gaabot man sa life ko nga kinahanglan ko gid sang kwarta balaman, pero wala gid ako. Kisa makikibot ako, may mahatag dason, may mapa-intention, mga muna bala. So, bisan gamay lang ina, pero may ara mangyapon. And I think amo gid na ang hindi nato ma-explicar, and that's the grace of God. Amo gid ang balaton, grasya ginaya sang mahal nga Dios. Kay kabalo gid ang mahal nga Dios, magbalik sang aton nga kaaluan man nga ginapakita, no? Gamay man amin ko, bisan gamay man lang aton yung sweldo, kung wala gid gani halos, pero ang mahal nga Dios wala gid nagapabaya sa aton, no? Amo na siya. Antes kita magkuan kay Tita Bibi. Tita Bibi, no? Aton da na dritam niya won, no? Tita Nay Melody Alagbay, no? Good evening Father Lex and to your guest. God bless sa luktugan ini si Nay Melody, no? Ma'am Jonah Ostan, good evening Father, kag sa mga visitors. Happy to serve man ako nga naga-kolekta, volunteer man ako sa kada 8 a.m. mass sa katedral, no?
Amba ni Ma'am Jonah. Salamat gid Ma'am Jonah, no? Amo na mga volunteers na bala, no? So kanami gid ja kiti ara gid sila kag manami abi sa katedral kado ko organize gid man niya dabi establish. And I think nang bing mabalik man ako sa Balmalagi na bala nga isa man na nagahatag sa aton fulfillment kag contentment bala sa aton nga patrabaho ang aton man nga mga kura paroko nga nagaano ang suporta bala ang suporta kay ti kag kabalo man na ang kaparian man naton no ang aton mga kaparian kabalo man na sila again sang kinahanglanon man sang ilang nga mga sekretarya kag ang mga kaupuduanay sa kumbento amo ina nga ti ginasituit man actually sang aton yung mga kaparian ihatag manggid ang nagakaigo para sa inyo but again nagadepende man kita kay ti ang simbahan man di man niya sang wala man kataya sa mga contractors. Ano mean ko wala kita sang kuno nagamalang kita sa kaalwan man sa mga tao. So dira man lang kita man nagabaton so gani sa amuna. Salamat gid sa inyo. Kay padayon ko mga nagaserbisyo. Kag sa tanan mga sekretarya sa aton nga parokya kag mission station sila binigid diri sa Archdiocese of Capiz. Salamat gid kay ara gid kamo kag wala gid kamo untat kag sa bisan makapoy ara man gyapon mo padayon nga nagaserbisyo sa aton nga simbahan. Kay Tita Baby naman, Tita Baby imo naman niya is until now you are still member of the Ladies of Charity. Ladies of Charity. Oo. For how many years na Tita? Tugay na. Mga kung 36 sinang bing 1980s. 80 so more than mga 40 plus na. Oo. Pero nag-gap ako kay nagkato kami sa Manila. Tapos nagbalik man ko dayon. And until now you're still active. Oo, active ako. Oo. So ano ang nagakwan sa imo Tita nga padayon kay bisan ti for sure ma'am ba sila matigulang naman ini senior na ni siya padayon man gihapon siya ano nagapush sa imo Tita? Basta naga-enjoy lang kuya. Enjoy lang gid. Naga-enjoy gid kuya. Ina mo na balang fulfillment no? Self-contentment yes, ina nga ginatawag Tapi pa nga nila kuya magkuan sa mga pari. Oo no. Magserbi o kun ano. Kag mother butlers na to nagano kapag sa mother butlers Tita di ba? Oo. Damo may mga prayer group man kami after sang mass namon sa 12 o'clock. Nagakuan kami day muniking. Oo no. Kay Maria Fair. Prayer warrior pag may prayer warrior pa kami. Kanami no. Lang tanan nga kag ma-announce tani ko pa. Sige Tita go. May kursilyo kami sa 17, 18, 19. This October. Oo. Sa this weekend na. Weekend. Sa sunod yung weekend. October 16, 17, 18, 19. So 17 is Friday. Saturday, Sunday. Oo. Ang rektora namon si Lorna de la Peña nice, Tita. Limosnero. Yes, oo. So may ara ka mo nga kursilyo, no? For women, no? For women lang. Naka-attend ko na one time nag-talk ako dire, nag-invite ako last year no si Father Anthony Menjapon subong ang no? Si Anthony. Father Anthony Aguason no? Oo, siya. So sadto si Father gi-invite ko sa ni Father Francis Payo I think no. Si Father Francis. Nag-talk ako dito sa isa sa mga rolyo, no? Sa isa sa mga rolyo nag-talk man ako dito. Sila. Wow. Gabi na gid basi maglalapaw na kamo sini sa langit. Sige. Sir Rofi Escobilio Severino, shout out sa Cathedral Ladies, Father Mlex. Shout out sa altar servers ang Archdiocese of Capiz. Sir Rofi, salamat gid. Again, shout out sa tanan yung mga Cathedral angels ina sila Sir Rofi, no? ICMC angels. Ang ladies, guro pati tanan yung mga ladies eh. And of course, ang bali Sir Rofi sa tanan yung mga altar servers, Archdiocese of Capiz. Si Sir Rofi ang chairman sang altar server sa diri sa Archdiocese of Capiz, no? Salamat gid Sir Rofi, no? Subong man ang akon nya tiya nagaupod man sa ato nagalantaw Mrs. Anazenda Orosio Omega. Hello auntie, good evening. Salamat gid. Ma'am Tia Lynn Villanueva, good evening Pads and Lex. No, MLEX ako yan, ma'am ha, hindi sang NLEX. Ang NLEX North Luzon Expressway. MLEX ako na. Joke lang ma'am. Ma'am Teya, no, joke lang, pero yes, salamat gid Ma'am Teya, no, sa imong pag-upod. Yes, samba ni Ma'am Rosalia Jimeno, Pads, good evening. Salamat Ma'am Rosalia. Ma'am Marmar Valdenebro, no, thumbs up hambal niya. Salamat gid Ma'am Marmar, no.
sa imo nga pag-upod, no? Okay, so makadto na kita sa last question naton, kita matama 8:30 na kita. Last question nato mga kauturan, of course, sa ilang nga pagserbisyo, hindi naton malikawan yung may mga challenges, may mga pagtilaw, sacrifices, no, pains na kitang encounter. Okay, isa happy mood, yung isa hindi man bad mood, dawa mo na bala. Could you share, no, sa inyo abi ng ano ang mga challenges nga na-encounter ninyo sa opisina para makuan man naton, para mambalbala ang aton ibang mga sekretarya sa parokya nga ayo amo man diri sa amon, no? Ano nga mga challenges kag sino ini sila di lang din nato pag-imit lang mga pangalan. Ano usually ang mga concerns nila, no? Ano ang mga concerns nila sa pagkadto nila sa opisina kag kung kisa mahambal naton ano man kulang-kulang man imo nga gisabi et cetera. Ano ang mga challenges na encounter ninyo? Sige. Ma-start ka sa imokla? Sa kay Kla, dahil kay pinakabata ang experience nila Sige, ang experience, challenge, gidya sa ako. Challenge. Ang pagpahaba-haba sa pasensya, gumagatubang sa mga nagakalain-lain nga tawo. Pasensya gidya. Yes, pasensya gidya pa. Na-learn ko man inabala nga kinahanglang gidya naton. Sa amon man yung mga pari, kay di bala, amo man, pras man lang sa inyo, di bala, na-encounter ka mo sa mga gakadto sa opisina, amo man na sa amon, kasi may makibot kami ma-approach sa imo, bisan, abaan mo lang mo pagpasensya, no? Oo. Pero paano mo ginakuan ang imo pasensya? Paano mo ginaobra ina? Ano imong ginakuan? Ginabutang mo sa mind ko, pasensya, Lord, patience, mo na, or pagkakita mo sa tawo, malakat ka na lang. Halimbawa, abi ng medyo kwan na gidabi, no? Wala ang hindi kwan, ano imong ginakwan? Ginasinggitan mo sila o kung wala man? Kaya kung magsulod man sila sa office, gagreet man kami nga, good morning ma'am, good morning sir, amoy na. Tapos pamangkot kung anong ilang mga gina-inquire. Then kung sa mga baptismal or sa mga certificates, may mga forms kami nga ginatudlo sila sa gwa, mag-fill out. So ga-fill out tanay mabalik. Yes. So pero dali lang, may ara ka mo nga ti kaya mo to gani gahulog gay abaga. May ara ka mo nang bing, may ara nga alimbawa si Clarice amo nang iya nga work, sinang self amo man ini, no? Yes, may ara. Yes, may ara. Like sa imo kla anong sa imo? Ako sa mga certificates. Certificates. Yes, mag-encode. Aga-encode amo ina. Sa imo naman ng self? Bali sa ako nakakatupa sa financial. Ang bayad, no? No, ang recording. Kung pila ang gasulod sa sinang kwan. Oo, sa report. Reporting. Tapos ng Bing sa imo naman. So far subong halos akong tanan. All around. Kay ikaw gidyang kanila. Informations, kumbaga sa akon makadto tanan pormero i-refer ko sila dayon sa in-charge, like ako mo obras ang billing, ihatag ko sa cashier nga mag-resibo. Kung may transaction, pati may patyo nga dahil kita pa di sa cathedral. Yes. Asa sa patyo, kung billings, kaya ang mga other transactions, magigidanay sa akon before ko ihatag sa ila. One of the in-charge man sa EC Ma'am Sefa, sa patyo, kay siyang gaobras ang mga reports and documents ang sa patyo. Transactions ang gidakon. After that, ipasa ko na dahil sa iya. Kaya siyempre, mas nagdugay ka So, kabalo ka na ya sa mga, kumbaga, in and out ng mga transaction dira, no? Ang mo ginaya sa imo ginamagi. Ang, kumbaga, ang halimpas sa una, ang akon nga, specialist is ang sa kasal. Kasal. At sa subong, no? Sa subong gidya. Sige. Sa dala ko lang ang bilog na, ang schedules, ang tanan natin. Pasalamat pa gani. Purmiro bala pa, hindi ko magpasugot. Nag-meeting kami sing lastly pagpungko ni Father Edsel. Kung pwede, ibalik kami sa dati. Kay, kung gamal ginhawiran ko ang tanan nga trabaho, that was pandemic time. Kaya sambal ko okay naman mabalik naman kita sa normal. Kung pwede, mabalik naman lang sa aton. Ay, may specific ba lang ang work? Nga dira ka sa certificates ka, dira ka sa transactions, dira ka sa patio, sa cemetery, diri ka sa kasal. Hay sa ulihigin kuan abi sang PPCRB lang nagbalaba. PPCRB bang election ni Naya. Sa PPC. PPC. Sorry. Nga sila kumbaga sila ang ginsaligan ni Father Edsel kung paano mag facilitate man. Yes.
Hay same as Kay part ihatag inaabis nga ang po sa works ng akon. PPC. Nya padre. Nga ikuan man nila ang aton nga ang office naton nga tagaanggi sila sang kigunan kay after all dapat i-oversee man isang PPC, no? Especially president i-oversee man pati ang sa mga office works naton, no? Tanan-tanan ina tanan sa parokya under gina sa PPC man niya. Sige, nang Seth, mabalik na kita sa imo mga challenges nga na-encounter nimo. So far for 7 years, may mga nagambal ba nga nagkulo gid ang imong dugo o kung nagkuan ka gid dira. As always. As always, Padre, ara gid siya. Kaso lang, wala ko man gina, bisan mabatian ko ina, kag maatubang ko ina nga mga challenges, daw wala ko ginatagaan, gid ginatuto nga, amount ng amo to ganing nga seryosohon gid. Wala pa tayo ginapat, sa baylo pa tayo gina, kanta-kantahan ko na ginapalapataw. Mga pati chill lang yes. para hindi ko ma-stress kay kung atubangon ko gid Padre. As in daw ang kumagang akon utak Padre kung akon gid bala i-focus dito. Basi ka bumuang ko bala. Hindi ba buang na. Pero sakto na nang. Isakto ina. Kay kung mo gid Padre ikondira nga amo sina. Kag isa pa dabi, no, wala, with due respect man sa ato yung mga sekretarya sa ibang parokya, may mga ibang gidabi, may mga babati ang manabi ako, nga mga feedback bala sa ibang yung mga parokyano, nga, hindi lang ako mag-meet lang kung ano nga parish, pero mahambal na sila, ano man ang sekretarya nila sa kumbento nga to, ng suplada, no, may mga ibang, may mga muna gidabi may mga muna dabi, no, ano man to ang ila to nga kwan, hindi gani ma-approach, hindi mo istorya, mga things like that, no. So it is also a challenge kag reminder man sa tanan-tanan nga ara nagapanarabaho sa simbahan, pati na kami nga mga kaparian, no, nga amo na bala ang aton permit that we are working for the church. Nagaobra kita para sa simbahan, nagaobra kita para sa mahal nga Dios, no? Ang ini nga simbahan ang gintukod mismo ni Kristo. So ganit tinguaon ni naton nga ang tanan-tanan is welcome sa aton nga pagserbisyo. Amo na gani hambal ni Sir Rofio, more power sa cathedral angels nga approachable gid, no? So amo na dapat approachable gid kita mga kauturan, no? So this is also a challenge not only for the ICMC naton yung mga angels nga mga sekretarya sa tanan-tanan nga nagaserbisyo sa aton nga simbahan, no? This is a challenge for all of us nga tani mangin welcoming kita, approachable kita, we are kind, no? Sa tanan-tanan nga nagapalapit sa aton nga simbahan. Remember, dapat bukas gidya ang aton kaugalingon para sa aton isig katawo nga nagapalapit sa simbahan. Okay? Sige. Salamat ng Seth. May dugang nga pa? Wala naman. Nang Bing, ikaw naman ng Bing. For 36 years, for sure na po damo gidya imo nga mga experiences, mga challenges. Damo gid Padre, hindi na maisip. So far sa mga challenges, kinakaya kung hindi mo mabudlay-budlay na gid naki ka na simpre damo sari-sari nga tayo matubang mayara may mga arugante gid kung kisa mabala na gid na siguro kung nakila ko supposed to bitaso ko akong boses labaon ko pa kung tingog para hindi ko mahalata nga nakig na ko. Ako na bi personality pa din, nakuya ko mga kiksi sa katawo. Bisan balaan ko kung may sala ka, bisan balaan niya nga sala imo ginobra sa akon o sa sitwasyon. Hindi ko gusto mga kiksi mo. Kaya ang pinsar ko, nakapangakig ko sa imo, which is bisan sala mo, pag ginrelay mo or hindi, naakigante ikaw, akig na ko sa imo habang buhay. That's why hindi ko sa gusto matabo nga ang tao may kakig sa akon. Kay kanya-kanya kita amo na taman hambal nimo Kung amo na personality mo, ti imo ina iya. Kanya-kanya kita may personalidad. Like on my part man, basta naakig ako sa katawo, once nga kapatwas na ko sa imo, hindi ko danay pag-istorya. Tagay ko danay space. Amo na yung akon. Kay the more ka magpalapit sa akon, the more pag inakon ikaw akigan. So pwede hindi danay magpakita. Sa nagligad ang mga sakristan ko baging kuanan ko gid. Ginhambalan ko sila. That's why hama ko kabalo na sila basta akig ko sila, wala sila gapalapit danay sa akon. Kay
patawahin nyo anay ko, kay gusto ko anay magkuano. So, kanya-kanya kita may personality. Kita, how to handle, amo na, mga challenges, how to handle stress, how to handle, inang, ano ganun term natin, ini mga tao, balang, inang kabudlay gidya bala mga pagpalapit sa aton nya opisina di bala may ara gid mga tao sa opisina kung isa demanding pa na sila di bala na demanding o gusto nila insigida nga amo inhi oo nga abi nila sila lang ya bala ang ginakita nimo no so tani intindihon man nasang aton nya mga parokyano no nga ti siguro mas manami gid na iyang antes sila magkadto sa opisina o saon dano nila ang mga anticipate saon ano mga kinahanglan ano ang mga kuano kung kaisa mabala makibot lang kita ya mangakig na sila gulpiya kay amo na gali ko nang gihambal to ni kwan etc nga wala sila wala sa inquire oo so tani mga muna tani nga mga bagay no kag again sa aton yung mga parokyano no tandaan naton ini ang aton yung mga sekretarya ina no ti hindi lang gid kita ang ginakater kag tawo man ini sila no hindi sila robot so times ginaabot yun kapoy na gid na sila so gani aton man tani kung ginahaba ang bagay ni Kla ginahaba niya pasensya niya kung ginahaba man nila pagpasensya habaon man nato ng aton yung pagpasensya kag tani we are also approachable man the way kita mag-istorya sa aton yung mga parish secretaries no o kung sa mga katapos ang aton yung kumbento na tanimangin maayo makita we should be nice also in dealing with them no sige may dugang pa ng ng Bing nadula na okay. Hindi okay so far and then para gali sa mga guluyag ko lang ipaabot sa mga secretaries no lalo na sa secretaries ang the whole diocese ang isagid bala namon kung kisa nga concern is ang pagpadala bala sang mga tawo nga gusto or gina-endorse ninyo or refer ninyo sa Chancery Office kung pwede tagaan ninyo sang exact instruction kung diin sila makadto kag kuno na himuon kay there are times nga mga gakadto sa amon hindi dapat magadto sa amon dapat diri sa Chancery dito sila ikaw sa tumaraw makadto ka pa dito samantala nga diri ka na tarik manawag sa Chancery kag mamiliti pagid sila gasto pagid na no especially ang ara sa mga mission stations kay bag-o pa lang na sila no and then, so may mga gakadto pagyagali dito. Wala sa simana ha. Binulan wala sa simana nga. Really? Managidya. Mostly. So siguro pwede naton siguro ipaabot kay Father D. Dirtman no ang aton nga chancellor para ma-orient man ang mga secretaries kay di ba naga-meeting man kamo no may schedule man kamo at least hindi man siya gani hindi man gid sang pero at least may mga updating so pwede na goro dira may GC man ta kag siguro kung mga muna ng Bing no pwede man anakon ma-relay man para sa pag-meeting man namon sa mga kaparian nga ipa-orient man namon sa mga kaparian no nga ti-inform ang mga sekretary nga kung maghatag sila sang instruction sa mga parokyano ilabi na gid ko may kinahanglan diri sa Chancery nga diri ang Chancery sa may lawaan diri sa atubangan mismo sang 88.1 Spirit FM diri sa seminaryo naton no diri sa lawaan diri sa may ibabaw sang Hercor College no diri ang Chancery indi iya didto sa katedral kayan sa katedral kinasanay bisila kasi itong una dira gimanya labi ang Chancery so subong mga kauturan no ang Chancery niya naton diriya sa lawaan diri sa aton pakadto diri sa St. Pius Seminary bala sa Crossing Seminary diri sa idalom diri sa may Hercor kag sa may Ceres no ari na diri ang Chancery naton pasaka diri sa una-una gid nga gate tapos ang ara sa katedral ti subong wala na nadraya ang Chancery ang ara na nadraya ang opisina na lanaya sang katedral so tanan yung mga transactions nga pertain sa katedral dira kamuya kadto pero kumpara sa diocese or may ginapa-correctionan kamo sa inyong mga birth certificates kag other mga documents nga kinahanglan ninyo sa inyong parokya so diriya makadto sa Chancery no. Sige, so isa na sa mga challenge problema ninyo nakikita ng Bing, no? Isa so far and then for secretaries again kung pwede motong kimpangayok ba sa inyo last time ng mga contact numbers kung pwede gamito nato nadto kay
for communications naton, hindi nga dito lang sa GC, hindi ko maintindihan kung ano nga nag-message nyo sa GC, daw hindi man sa kunanon, daw hindi man pala importante na gid masyado. Or else, idirekta nyo na sa mga tawag. Kaya may mga tawag man kita, contact numbers, pwede naman kita dito, hindi na lang sa GC. Direkta ko na lang ito ng mga secretaries. That's why, nagpangayogi ko sa inyo sang request nga kung pwede, isubmit ninyo inyo names and contact number kag mga parishes or mission stations kay kinahanglan tagi ina. Hindi lang sa GC naton ibutang, pwede na kita kadirekta mismo sa isa kag isa saton kung anong kinahanglan naton kay kung ano may mga problema nga dapat naton istoryahon. Sa mga secretaries pala pwede. May GC kami, kung kisa dito gali nagatak sa GC, nga pwede ba naton idirekta na gilang mismo sa parokya or sa parish secretaries. Ay dito guys, kag siyempre kay damo kamo eh. Yeah, damo kamo, so dapat ang sa GC lang ang ang mga importante nga announcement from diocesan. Kung may concern sila sa halimbawa from one parish to another, halimbawa ang Cathedral Parish to Mount Carmel Parish, personal na lang kamo. I-message nyo lang sanday ng bibing man to kag sinang Cecil sa Mount Carmel, no? Amo man na vice versa. So amo man ang gustong ipaabot man ni nang Bing. So this is also a reminder, no, sa aton yung mga parish secretaries, no. Pwede gid na kon ini man ma-relay kay Father Didert or subong kay wala dis Father Didert kay Father Barnard, no, Delphine, no, para at least ma-remind lang, i-remind lang. These are mga gamay malang reminders malang ni tanan-tanan, no, sa aton yung mga kwan. Salamat nang Bing. Last Tita Baby, imo naman anong mga problems imo nakitaan sa katedral? Wala. Mga challenges imong kabuhi. Sa subong duwala naman yan, no? May ara man. May ara man. Pangamuyo. Paano mo na ginaingkan? Ginaka mo gina, no? Pangayo gid kuya. Kanami, no? Pangayo gid kuya. Kag pagpangayo mo, feel ko gid ya hatag gid ya. Kanami, no? Kag I think pasalamat. I think bala isa sa Tita Bibi kay nga man ari pagido nga man despite sa mga damo ka mga challenges nga man subong, no, although amo na ganihan ba ko hindi man gid sang tanan adlaw manami man niya kabuhi man tawhay man niya yung pagpangabuhi sa opisina, pero despite of that generally ang banyo kagina okay gid ka mo, so far so good, ang banikla okay gid, no, manami gid yung pagkuan kay I think because you're also generous, you are also inang kuan bala ka mo hindi ka mo dalok. Yes, amo ina nga you are na ang grasya sa mahal ng Diyos aragid sa inyo kay hindi ka mo dalok la ikaw Tita Baby, no, bisan kung isa wala ka man wala ka man ti nagabulig ka gid, no, gamamangkot ka sa katedral ti anong inyo nga kulang kapamahaw na kamo mga muna ako gani nakaambit ako da sa mga cake kung kaisa, no, sang kape, no, amo muna bala nga in fact pwede gid ako kabakal sang kape man pero ara gid ka mo, no, ano muna bala I think because you are also generous kabalo gid ka mo magbalik man sang kaaluan niya ginhatag sa mahal nga Dios sa inyo. Kag amo man na ang aton nga tema subong sa aton nga santos nga ebanghelyo, no. So with this, no, overtime na kita. Salamat gid. Salamat kabiti, no, kanami patan mo istorya pero sa sunod namang guro pwede ko gid ka mo ma-invite sa sunod pagid para madamo pag kita na mistoryahanay. Mr. Ronaldo Ansing Garcia, mayong gabi Padre, halin sa katilingban sa mga pamatanon sa parokya ni San Vicente Ferrer sa Kasanayan Pilar Capi. Sir Ronald, salamat gid, no, sa imo. Nang Ruby Buhat de la Torre, good evening Pads. Nang Ruby, dati man ang sekretarya sa Panay, no, sinang Ruby kasubong ara na sa souvenir shop, no, dara sa Panay. Salamat nang Ruby sa imo man niya pag-upod, no. So this with this mga kauturan, no, nagadako gid ang ako niya pagpasalamat liwat sa aton nga mga dinapit nga bisita, ang aton nga mga maanyag mahugod nga mga ICMC Angels. So at I hope nga paagi sa ilang mga istorya nakuhaan naton sang inspirasyon, hindi lamang ini parte sa mga sekretarya, ha, kundi sa aton nga pagpangabuhi nga tani we must be ang term, I think the proper term is cheerful giver, no, cheerful giver nga sa aton yung pagbulig tani mangin maayo gid kita yan, hindi kita magdinalok sa aton yung pagserbisyo kay ang mahal nga Dios wala gid nagapabaya sa aton man sa iya nga mga grasya, no. Si Mr. Galisad, no, nag-comment siya, watching here at General Trias City, Cavite. Salamat, no. Kapatid mo, ang iyang
pangalan si Ashwang. No? Oo. So ang utod ni Atis, utod mo ni brother ni ng Seth, no? Good evening, sir. Sir Ashwang Galis Arvin Langgora, watching here in General Trias City, Cavite, no? Maraming salamat po, sir, sa inyong subaybay, and I'm sure you are very proud of ng Seth, no? And again, mga kauturan, madamo gid salamat sa inyong pag-upod sa siningato niya programa. Dako gid ang amon niya pagpasalamat man. Of course, in behalf sa aton niya alangdon niya Arsobispo diri sa Archdiocese of Capiz, His Excellency the Most Reverend Victor Bibindico Didi, luya gid namon magpasalamat sa tanan-tanan nga mga sekretarya sang aton niya parokya, sa narisari nga mga parishes kag mission stations diri sa Archdiocese of Capiz. Madamo gid salamat sa inyo nga pagserbisyo, madamo gid salamat sa inyo nga oras kag kaalwan nga ginahatag sa aton nga simbahan sa pagbulig ninyo sa amon nga mga kaparian pagid, no? Madamo gid salamat kag rest assured nga ara gid ang amon nga pangamuyo kag subong man suporta sa tanan-tanan naton nga mga parish secretaries. Mga kauturan, magatapos kita sa aton niya programa, pinaagi sa aton niya pangamuyo. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Aton ihalad sa may gugmaon naton niya Amay ang mga paghakroy kag pangamuyo sang aton tumandok nga mga kauturan samtang kita pakigbahin sa ila mga kabudlayan sa tagsa kapag-ampo ang aton niya sabat. Ginoo, pamatii ang imo mga katawhan. Ginoo, pamatii ang imo mga katawhan. Para sa nagadumala kag mga lideres ang simbahan, agud nga magpabilin sila nga mabakod sa ila panindugan nga makilala ang ikasarang kabakod kag kidaadman sa mga imol kag sa mga ginapanubol sang sosyedad sa espiritu sang ila pagkasimbahan sa mga kubos. Mga muyo kita, Ginoo, pameti ang imo mga katawhan. Agud nga ang gobyerno paagi sa National Commission for Indigenous Peoples may konsensya kag mangin minatudonon sa ila pagpatuman sang programa para sa mga tumandok suno sa Indigenous Peoples Rights Act, labi na gid sa paghatag sang Certificate of Ancestral Domain titles. Agud mangin bugos ang ila pagpanag-iya sang ilang mismo nga kadutaan. Mga muyo kita. Ginoo, pamati ang imo mga katawhan. Para sa tanan ng mga lideres ang gobyerno, halin sa nasyonal pakadto sa lokal, agud nga ila mapatuman ang gahom kag otoridad para sa matutuod nga implementasyon sa mga programa nga nagatib-ong sang hustisya, kahilwayan kag pag-uswag sa mga imol, labi na gid ang mga tumandok nga katilingban. Mga muyo kita. Ginoo, pamati ang imo katawhan. Para sa tanan ng mga tumandok, agud nga magtubo sila nga may kaalam, kabakod sa ila ginapatihan, kag maghugpong sa ila panindugan sa ila diretso, padulong sa kinaugalingon nga determinasyon para sa katawhayan kag hilway nga kabuhi sa ila dutang natawuhan. Mga muyo kita. Ginoo, pamati ang imo mga katawhan. O Diyos nga amo na may, pamati ang amon mga pag-ampo upod sa mga paghakroy sang imo mga pinalangga nga mga tumandok nga nagasalig sa imo amay nun nga pagtatap. Ginapangayo namon ni sa imo paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Mga kauturan, madamo gid nga salamat sa inyo nga pag-upod. Pero antes kita magtakop, luyag ko lang ipahibalo man sa inyo mga kauturan. Una sa tanan, no, ilakip nyo gid kami sa inyo nga mga pangamuyo kay sugod sa Lunes as tubtob sa Biyernes, no, Oktubre 13 tubtob Oktubre 17, no, 17, no, ang inyong mga kaparian diri sa Archdiocese of Capiz, magahiwat kami sang amon nya clergy annual retreat. So gani dito sa aton nga major seminary sa Kagay. So gani ilakip nyo gid kami sa inyong nga pangamuyo nga kapbay pa nga kami ining clergy annual retreat namon mangin mabinungahon kag subong man para mangin tagaan pag kami sang inspirasyon kag kabakod sa amon nya pagpanarabaho sa amon nya ministro bilang inyo nga mga kaparian. Ikaduwa, luyag ko man nga ipaabot
sa aton niya tagsa-tagsa nga parokya, no, nga sa October 18 Sabado ini siyang adlaw, may ara kita nga pagahiwaton niya diocesan meeting sa tanan-tanan yung mga katapo sang social media or SOCOM naton sa kada parokya, no. Diri ini pagahiwaton sa idalom sang aton yung chancery diri sa Archbishop's Residence sa Lawaan, diri sa seminaryo naton sa takna nga alas 9 hasta sa alas 11 sang aga, no. So may diocesan meeting kita, ay ga-discuss naton ang aton yung responsibilities. Tapos mag-elect makita sang diocesan para mangin centralize naman ang aton niya SOCOM, ang aton niya social media, kag subong man ang aton niya pagtinguha sa pag-evangelize naton sa aton niya mga kauturan, pinaagi sa aton niya mga social media accounts kag platforms, no. So amo inang akon laluyag man ipaabot nga mga pahibalo sa aton niya mga kauturan. Nang bing may ara ka mo ipahibalo, mass wedding sa katedral para sa fiesta sa December 8. May ara gina mass wedding, no? May ara, Padre. Pero wala pa sang tentative pa lang, no? Wala pa. Pero definitely December ina. December gid ina. So sa luyag ang mass wedding, sa luyag nga magpalista, makadto lang sila sa coordinate lang sa cathedral kay i-refer ka muna mo sa in charge. Oo. Pero probably, Padre, ginakuan gid nga kung pwede taga Rojas City lang manigid. Taga Rojas lang. Kag ano ang ila requirements nga dalon kung magpa-mass wedding? So far subo ang need nila. So far mga need nila is baptismal, confirmation, Sinomar, live birth nila. Kag live birth nga PSA authenticated. Ano panawag sina? No? PSA. PSA na siya. So amoy na mga kauturan, so may ara nga paghiwaton sa katedral sa ang fiesta naton diri sa katedral ay Immaculate Conception December 8. So in advance, no, sa mga taga Rojas City lamang, no, taga Rojas City, silingon ti mga tagalawaan bi luktugan pwede, no. Basta within Rojas City, no, may paghiwaton nga mass wedding. So barato malang hindi gid ni mahal, importante. Actually, free na siya. Libre gid sa mayor. Sponsor ni Mayor Ronnie. So libre gid gali mga kauturan. So sa mga wala pa makasal naton yung mga kauturan, no, may paghiwaton nga mass wedding sa December, no. Basically before inasang December 8 nga fiesta, no. Diri sa aton nga katedral. So again, ang mga requirements lang gid, baptismal certificate, ang inyong live birth confirmation certificate, kag Sinomar, no. So amo lang ini requirements niyo, kag kadto ka mo sa katedral sa aton nga opisina, kay refer ka mo ni nang bing sa aton nga mga sekretarya sa in charge sang aton nga palista sa mass wedding. So again, libre ini siya, no, libre ang aton nga mass wedding sa palabuton nga Disyembre. So may time pagid kamo sa pagkadto. So sa liwat, amo lang ini ang aton nga luyag nga ipaabot sa inyo tanan-tanan. Mga kauturan, kaalagad, isa na naman ka programang aton nga ginupdan diri sa kahanginan, subong nga adlaw sang Sabado, Oktubre 11, 2025. Sa tanan nga nagupod sa atong pagpangalagad, madamo gid nga salamat, kag kita ay kita sa liwat. Sa pangalan na lang sang aton nga station broadcast team, nga ginapangunahan sang aton nga halandon nga Arsobispo, His Excellency, the Most Reverend Victor Bibindico Didi, Station Manager, Reverend Father Mark Grandflor, Technical Director Alagad Mingming Wego, kag ang aton nga technical partner nga wala sa disubon, absent na naman sa Alagad Benny Dalida. Ini naman ang inyo nanging kaalagad sa pagtuo kag pagserbisyo, kaalagad Father M. Lex Severo, kaupod ang aton yung mga dinapit nga mga bisita, ang aton yung mga ICMC Angels, no. We have Kla, ng She, no, ng Bing, and of course Tita Baby, no. Ini ang 88.1 Spirit FM Rojas. Sama-sama together, always and forever. Mayang gabi, God bless, Pilipinas. Pagpamalandong sa santos nga ebanghelyo sa kada Domingo sa liturhiya sang simbahan.